The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Sam Lasay 52. Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan mag-aksyon, sinar na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Melvin Chiero sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Melvs, maayong gabi dira sa imo. Yes, Aksyon Brian, may gabi man kaginato nga pinakaling lakat sa panahon na Pebrero 12 tuig 2022, Sabado nga gabi. Sa gyapon duha ka weather system ang gapekto sa aton ng shoreline o ng frontal system ang nagapekto sa Luzon kag Visayas kag northeast monsoon o kunamihan ang nagaapekto man sa northern nga bahin sang Luzon. Ang shoreline magadalay ni isang magalumon nga kalangitan kag lapta-lapta man nga pagulan kag papangilat sa pagparagob sa eastern nga bahin sang Visayas, Bicol Region, Marinduque, Romblon, Oriental Mindoro, Quezon, Aurora, kag Cagayan, hanggang inidulot sa shoreline. Ang Ilocos Region, Cordillera, sa Bumana, Administrative Region, kag ang pilamang kabayan sa Cagayan Valley, maging kasarangan ng panahon kag mga isolated lang, kag mga mahina man mga pagulan, na dulot man sang amihan. Ang Eastern Visayas, lakip ng Negros Occidental kag Bacolod City, maka-experience kita sang magalumon nga kalangitan kag mga lapta-lapta man mga pagulan o kupakulat sa papanagoob nga dulot man sa shoreline. Kasarangan tugtong may pagbadlos nga hangin gikan sa nasidlangan kag naamina nasidlangan na naka-impluwensya sa kabugusan nga bahin sa probinsya kag kadagatan sa probinsya may kasarangan tugtog mabulo-balod. Ang taob alas 9:36 nga gabi nga may 1.3 metros nga kadalumon kag balusong kita sa unas alas 5:16 buwas sa aga nga may 0.1 metros nga kanabawon. Ini si Melvin Piero sa Provincial Disaster Management Program Division. Salamat sa mayong gabi sa luwas. Salamat gid Sir Melvin, mayong gabi. Okay, matulotaway nga ton sini nga palibot mag-aksyon, maulo ambon lang o galing at normal ina sa season sang Pilipinas nga mainit kag maulanon. Mga utod tada nga nagapuyo sigad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang Kasuban kag Kabakyasan. Alerto lang gid 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Sam Lasay 55 na subong adlaw Sabado kita Pebrero 12 na 2022. Aksyon Firing Line. Duha na lang kadlaw ang nabilin kag Feb 14 mga kaksyon, adlaw sang Tagi Pusuon. Nakapreparar na balang ibandira para sa ilang sining pag-date iya sa Lunes. Hindi lang ni para sa magnobya o kon magnobyo ha. Ang pag-date mga kaksyon, pwede gid sa mga mag-asawa kag bugos nga pamilya. Aksyon Firing Line. Pasibla nagapatig ka mo nga para lanay sa magnobyahan na ibalahaw. Initanan iya, pwede mo i-date si banahon mo, pwede mo i-date si asawahon mo, pwede mo i-date ang kabataan mo, kag pwede mo man i-date ang mga bata mo, pwede i-date ang ginikanan. Aksyon Firing Line. Kumagano ka special day for us ang Feb 14, adlaw sang Tagi Pusuon. Aksyon Firing Line. Anyways mga ka-aksyon, bukas na nga ton sa Facebook page pagya sa actionradiobacolod.com.ph. Sa web naton, YouTube Plus, ang aton sining Twitter account mga kaksyon. Ang text hotline naton, yara sa 0963-7570874 para sa inyo sining mga
mensahe kag komento. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. On board na, Tob-Tob las 9 ang takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang mga nagalinagumba kag kaulumol nga balita sa aton sining pagpangalagad? Aksyon Firing Line. I-check tanay karon una makaaksyon kay ang Negros Occidental Police Provincial Office ang ila mismo nga director nagahingyo man sa mga otoridad mga kaaksyon no o kon sa mga miyembro sa New People's Army nga magsungka na kag magbalik sa sabak sang gobyerno matapos nga gin-report naton kahapon may ara sang 3 ka NPA ang nagsungka didto sa area sang Sagay. Sa 3 ang duha diri mag-asawa pa kag dala nila ang duha ka tuig nila nga anak mga kaksyon. Samtang BJMP Region 6 mga kaksyon mag-imbestigar nga may angot sa koneksyon allegedly sang isa ka nadakpan sang tinilikdan nga adlaw dira sa may Singkang Airport nga nakuhaan sang 1.3 million pesos sa ginapatihan Shabu. Nag-allege diring victim o kon suspect nga may ara siya sang koneksyon sa mga otoridad dira sa Metro Bacolod iyaho nga BJMP mga kaksyon. Ay nano nga sistema ini. Sige check na to nabing patrol sinig karon. Samtang DSSD Bacolod nagatinguha nga maubos panghatag ang ila sini financial assistance sang syudad sa mga biktima sang udet mga kaksyon. Samtang ang banwasang San Enrique nagpathag na matapos naggwa ang ila sining ngalan nga sadtong Pebrero 10 sang Webes gid lamang kundi may ara sang bayanihan na naman or National Vaccination Day si San Enrique bisan isa wala nakapangbakuna ho. May ara sang pathag diri ang ila sining doktor mga kaksyon angot sa sining isyo. Action Firing Line. Pakaronan ka na karona, kag karon man dugay-dugay, manawag kita abi mga kaksyon sa kay EOC karon kung anong preparation sa palaabuton nga Valentine's Day diri sa syudad sa Bacolod. It seems nga ti ang Bacolod, yara gihapon kita sa alert level number 3, ano bala ang mga precautions sa mga restaurants, hotels, pension houses, mga aksyon, kag mga lodging house. Action Firing Line. Amo nang hibaloon naton karon kay ti na paidalom gyapon kita sining pandemya. So may ara gini sa mga pagsulundan si EOC kag ang IETF lokal diri sa Bacolod para sa aton sining mga utod nga luyag maglibot-libot sa Lunes upod sang mga ka-date nila. Action Firing Line. Tinguhaan ko man nga malambot karon mga kaaksyon, ining isa ka banwa diri sa Negros Occidental nga may ara yasang naga-circulate didto aksyon anho nga isa ka identification nga ang ini nga ID may ngalan nga may exempted sila or may exemption sila sa vaccination. Action Firing Line. Sino ini nga mga tao nga nag-ululobra siliman? Basi naga-monitor nila subong o ti subong ang gabi i-vulgar tagid ini. Action Firing Line. Pwerte man ang abilidad nyo, no? Do hindi gid matupungan, Pinoy pa. Sige, isa-isahan ta na karon kag pahat-pahaton tara makaksyon sa aton sining pagpangalagad ay antis ko malipat. Hibaluon taman gali karon kung ta pilang presyo sang bulak antis pa naman ang Feb 14. Action Brian Warden. Action Firing Line. Sige, Action Radio Philippine Standard Time las 7 makaksyon sa aton sining pagpangalagad kag mga balita iya sa nasyonal. Mga balita sa nasyonal, mga kaaksyon ba didto iya sa Maguindanao ho. May ara sang ambush nga nagluntad sa pagintindi ko diri away ini clan o pinamilya o balos-balos bla. Pero involved diri ang MILF kag isa ka grupo man sang BIAF mga kaaksyon. Pag-ambush mga kaaksyon sining duha ka mga maroon kag black nga truck sakay diring madamo nga mga tawo. Convoy iniha ay ang resulta bala siyam gidyang patay ho.
Action firing line. Pero no, may target sila diri nga commander makaksyon. Suro sa report, check pa ni subong. Pero mano siyam ang patay lunsay ini mga civilian. Kaluluoy lang no. Pero check tanay kung may connection na inis politika. Action firing line. Gina-investigate pa ang inisabi nga pagpangambush karon didto iya sa nasambit nga lugar sang Maguindanao. Action firing line. Ariman ang medyo kahuluhadlok mga kaaksyon nga balita sa mga utod ta nga nagatrabaho dira sa Bureau of Customs mga kaaksyon. Action firing line. Kay kagabi o kagabi gid lamang may isa ka officer or trabahante sang BOC ang ginambush mga kaaksyon. Ini gintawag sa ngalan nga si Manlapas, no? Manlapas mga kaaksyon ti ini patay gid. Suno sa report nga ini dira siya naglabay sa barangay 789 dito sa Metro Manila, sa Manila City mga kaaksyon. Nagpanaog ni siya, pila na lang ka steps para labuton yung balay niya. Nagpanaog siya, I'm sorry gijig in the Finso ha, kay ining balita nga ginabasa ko, iyan niya sang national. So nabutang diri BIAF. Basi ilain man ang imo nga may ara man sang BIFF mo, BIAF ang nabutang diri. Action firing line. Ano ni siya aksyonan? BIAF or BIFF? Na? Ang nabutang BIAF eh. So hindi siya BIFF. Na may nag-correct diri sa aton mo. Basi ang nabalaan mo BIFF lang kag MILF, may ara pa sang BIAF. I-correct naman ka na eh. Action firing line. Sige, di na ko to. Baw, nanalipat na ko. Ano to aksyonan? BOC na ko to no? BOC. Action firing line. Ining si Manlapas mga kaaksyon, papauli sa iya sining nga puluyan. Nanaog siya anay before pa naman sa puluyan niya kag naglakat sa uluunhan. Pagbalik niya, ginkompronta siya sang gunman mga kaaksyon. Way na tas lakbalo kung anong inistoryahanay, ini siya ang gintero patay. Action firing line. Prior sa ring hitabo mga kaaksyon, sang nagrigad nga Disyembre, may duhaman ka mga trabahante sang BOC ang pinangluthang man. Mga ini sila nakaangkon sa mga injuries mga kaaksyon, mayo lang kay way ni nagkalamatayo. Action firing line. Sa nagligad lang nga Enero, may ara man sang gintiro man nga BOC section officer. Patay ginya dira sa Binondo, Metro Manila City mga kaaksyon. Patay man niyo ang sa nagligad nga bulan. Antes ni kay Manlapas kagabi, sang Miyerkules mga kaaksyon, ligad lang ang Miyerkules niyo, may isa man ka trabahante sang Bureau of Customs. Ini siya gintawag nga Customs Deputy Commissioner nga si Teddy Ravals. Ang ginhabuyan Granada ang iya sining nga puluyan mga kaaksyon. Action firing line. Pagaboy sang Granada, mayo lang kay wala nagkalaigo ang mga tao sa sulod sang iya sining nga compound. Pero ang iya sining mga 4 tubtob 5 ka mga behikulo or mga salakyan niya, nagkalaigo sining lupok sang Granada. Action firing line. Pero ang way gid makaluwaso amo ni sing Manlapas kagabi gid lamang nga ginluthang kag ang nagligad nga Enero, no? Mga taga Bureau of Customs subog na target sa pagpangluthangaw. Abi mo bantayan tani ko nung sa likod sini, sinong sa likod sini. Action firing line. Kabalo naman kita dan sa Bureau of Customs mga kaaksyon nga may ara man da sang ginatawag naton nga mga strikto nga mga tawo nga bantay sa mga nagasinulod mga kaaksyon nga mga sinulod nga mga kaaksyon nga mga bagahe kag mga negosyo diri sa pungsod Pilipinas mga kaaksyon. Action firing line. Sige, hulat-hulaton tang dugang sini nga balita samtang ang COVID-19 subong nga adlaw mga kaaksyon sa pungsod Pilipinas. Yara na lamang sa 3,792 ang bag-o nga kaso kag ang aktibo 84,229 kag ang nag-alalayo subong adlaw 10,662 kag ang patay 54,930. Action firing line. Ang patay sa bugos nga kalibutan mga kaaksyon sining COVID-19 nagdangat na sa 5,000,000
820,379. Grabe, no? Lapit na tatuan mo. Duwa ka tuig ag tunga, mga kaksyon, no? So, 5,820,379 na ang nagkalamatay sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan. Action firing line. Nagapanguna diri ang USA gyapon, labgahawlo hamboy na sila sa 1 million ang patay to sa ila. Action firing line. Puwerte. Anyways, ang iban nga balita maka-aksyon may connection iya sa COVID-19. 51% ka mga Pinoy ang nagalaom kag kampante sila, no? Kag paabot gid nga matapos na ining si COVID-19 subong nga tuig 2022. Baw, amen. Kabay pa. Action firing line. Based ini sa social weather station nga pag-survey nila makaksyon, December 12 tob GC size. Shinto kon 1,440 ka mga respondents ang ginpamangkot diri sang survey makaksyon. May ara man sa nagahambal nga within 6 months matapos na si COVID-19, 29% ang nagpalayag diri. Action firing line. Kag may ara man sang 23% nga ti mga isa pa ka tuig, 45% nga sa percent nagpalayag nga ti sini nga tuig 2022 next year way na gid, no? Kabay pa, no? Kabay pa nga mangin dilang anghel kamo tanan. Action firing line. 62% na rin nagpalayag gikan sa Mindanao, 51% Luzon, ang 49% halin naman sa Metro Manila, kag ang 41% amo ang Visayas area, mga kaksyon. Kaligiti matigayon lang ini kung nagasunod kita tanan sa health protocol. Kung gisaway na tabi nga pinasaway, ina sigurado gid kita nga ang ginalauman naton nga madula ining si COVID-19 mahitabo gid sa ato diri sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Kag kuanay bakuna, no? Bakuna, health protocol, amo malining duha mo ang ayo sang aton sini gobyerno. Again, gusto ko lang klarohon nga way ta kamoy ginapilit na naman. Kay masibla ko naman tirahon, yung tak-an ko magbasa sa amos naman. Action firing line. Ang ginanaminta diri nga bakuna, gobyerno ang nagaayo, hindi ang nagahambal diri. Inyo gyapon na iya right kung magpabakuna kamo o kon sa hindi. Pero kung magpabakuna kamo, meaning may ara kamo sang naambag o kon nabulig o kon part sang solusyon sining COVID-19, mga kaksyon. Action firing line. Speaking gyapon sining COVID-19, ang Department of Health nagapanghanda na subong. Are DOH nagapahanda na subong nga ipaidalom sa alert level number 1 ang mga probinsya nga matawag nila nga tuma na gid kanubo sang ginatawag naton mga kaksyon. Sang ginatawag naton mga kaksyon nga rate everyday sining COVID-19. Action firing line. Sunod diri sa DOH, base ipapanaog na ang paghalog sa mga restrictions sa transports naton or mga salakyan sa mga businesses, mga kaksyon. Kag makabig na ini nga new normal sa aton sini nga komunidad. Action firing line. Base mapaidalom sa alert level number 1. Sunod diri kay Dr. Maria Rosario Vergiri makaksyon. Bisan mag-alert level number 1 kita nga makonsider nga new normal, dapat ang safety iya kag protocols hindi lang gid pagdulaon, no? Hindi lang gid pagdulaon kag bisan pa ni sa mga lugar nga ti madamo na gid sang tawo, mga kaksyon, no? Dapat sundon lang gid kay amo ina ang makabulig para maamat-amat ginaton dula ining si COVID-19. Action firing line. According sa report, ining si Omicron, amo na ni ang pinaka-last nga sub or last nga variant kay nagagamay ang pwersa sang COVID-19 o kon virus, mga kaksyon. In fact, ang DOH subong
nagapreparar sila so sining new normal nga situation, ginapreparahan man nila ang pag-amat-amat aksyonan sa pagkakas naton sang aton sini nga mga face mask. Action firing line. O kanami na no do kwan no do ako mismo nagapalanindog ang balahibo ko ina blang excited kanabla nga one day after sang pila ka bulan sobra na talapit na 3 ka tuig no or 2 ka tuig kag tunga lapit-lapit na nga ginabusalan pirming aton nya pirming hitsura kag kisado di takilala sa mga kakilala ta. Oo. Hanggang tulukay na lang kamo kay di ka man gusto magsapak kung kaysa siya kay basi hindi man siya, pero siya gali. Action firing line. So tanan subong ginatun-an ining transisyon nga ginatawag suno sa DOH mga kaksyon. Pero ang World Health Organization nagpalayag. Hindi gid dapat pag hinalion, di magpahinali ang pungsod Pilipinas sa sina nga mga preparation. Kay hindi pagid masaligan ining si COVID-19 mga kaksyon. Action firing line. Ang representante sang WHO diri sa pungsod Pilipinas nagpalayag. Maayo gid subong ang standing kag status sang Pilipinas kon COVID-19 ang pagahambalan. Pero may abiso sila gyapon agon matayuyon naton ining pagpanubo sa kay COVID-19 sa matag adlaw nga tanan, dapat magasunod gid kita gyapon sa tanan nga mga panugyan gikan sang aton sini nga mga eksperto mga kaksyon. Action firing line. Dapat tani sundon ang mga eksperto ta, no? Kay kon wala ni mga eksperto naton, like for example, abigin pabayan lang gid kita ya sang gobyerno, bahala kamuda kung mag-inano kamo. Kon ikaw abi nga nagamonitor subong, wala tabigin tudluan sang gobyerno nga magtakod sang face mask. Why tabi nila gintudluan nga mag-face shield kita or mag-social distancing kita sang nag-umpisa si COVID-19? Ayhan, may ideya kamo nga amo nagali ang sabat nga makahatag solusyon batok kay COVID-19? Prangka nga istorya, hindi tamangin ipokrito, way gid tayo ideya. Action firing line. Kag ang gamit naton sa alkohol, ang pagpanghugas naton sa pila ka segundos gamit ang mga habon, di ba? Nga may ideya kamo da? Wala. Prangka ng istorya, di na tayo magpaalam-alam pa. Me myself, way ko ideya nga amo ning sabat. But because of the eksperto sa mga ara sa gobyerno, nga amo ning himuon naton, nagsunod kita, amo ning sitwasyon ta subong medyo nag-okay na kita. Action firing line. Kay kon ginpabayaan lang gid kita kag hambalon kita sa gobyerno, bahala kamuda. Total kami kaintindi kami di sang ginihimo namon, manago lang kami diya. Ano ayhan nga karaguhang anatabo sa aton man basi nagkalaubos musdo kita. Action Brian Borden. Action firing line. That's why nga kon kaysa hindi kita dapat sagi ka criticize sa gobyerno. Dapat i-kwanta man, i-boast man ato ang ilang sining extra nga effort bala sa aton nga wala kita nakaintindi, ginapaintindi ta nila. Ba kung kaysa may mga naga-criticize pa nga daw maalam pa sila sa may nakaintindi. Action firing line. Kasubo balay no nga ginabuligan na kita sa gobyerno pero dang kuiksa dong gobyerno pang basulon ko sa Action firing line. Speaking of social distancing makaksyon health protocol, hindi naman matago sa aton nga ang Pebrero 14 ginadumdom ginaiya naton iyang mga Pinoy do ka kuan na ginaiya do ka tatak na ginasaton nga do ka importante na iyang adlaw. Action firing line. Kumbaga ang Pebrero 14 mga kaksyon nakabutang sa aton siri tagipusoon nga adlaw sang pag-express mo balasang grabe nga paghigugma mo kag pagpalangga sa imo sini nga partner mga kaksyon. Action firing line. Sa ano nga mga bagay? Sa ano nga mga bagay? Ang Feb 14, everyday pwede ka man makahatag ni flower da sa imo sining girlfriend o kon boyfriend mo. Sa misis mo, kon husband mo, kon mga kabataan mo, or si kabataan mahatag flower da o kon cakes or money, love, hug. Sa imo sini mga ginikanan kag mga utod. Pero do ka lain gidya
sang Pebrero 14 nga do ka special day for lovers mga kaksyon. Na? Daw mo na abi. Ang iban gani nga mga PDL naton nagaano ni sila mo kasubo ni sila kay baw. Pebrero 14, hindi kuya makagreet sang I love you sa nobya ko o kon asawa ko kay ari kuya sa prisuhan. Action firing line. Ang mga OFWs naton before, gakasubo na sila sa Feb 14. The same man na sa Paskwa kag bagong tuig. Kay mabudlay sa unang communication mo. Way pa kitaya messenger sa una nga makatawag kay mo iya, magatubangay ka mo nga daw ara la ka mo sa sulod nyo balay. Way patas na sa mga phone calls iya directly. Pwede sulat-sulat gid lamang. Or way pakita sa una sa mga Zoom ngayon kag Facebook, no? Nga maka-express ka. But today, tanan pwede ta mahimo na. Nga daw ara la ka mo lapitanay. Now, Pebrero 14, pinasahi ining last year way kita action naka-celebrate gid no? Sang Feb 14 because of pandemya gapon the 2 years gid no? The 2 years gid bla o kon sang last year lang kay sang first year sa pandemya Marso na yan nag-start sa Pilipinas nga daw kakululbaan kay COVID-19. Action firing line. Marso, Abril na to iya, no? So last year, why gid tayo naka-celebrate gid yang maayad-ayad. Subo nga tuig daw kwan kita, daw enjoy gini naton or mag-iga enjoy gini naton kay ara ta sa masulhay na medyo gamay nga sulhay sa aton sinig kaugalingon. Action firing line. So, sa Lunes mga kaksyon, ano ayhan ang mga panugyan sa aton sini mga authorities because nga ara gyapon ang Bacolod sa alert level number 3 and Negros Occidental. Na? Way pa ta nag-change kay kung may changes ginman sang aton classification that would be on 15. 15 pa no, but 14 medyo kabos gamay. Anyways, ang alert level number 3 sa aton sa Bacolod kag Negros, daw kanyo normal naman ang sitwasyon ta. Action firing line. Ang aton gani nga mga presidentiables proclamation rallies to, duway naman lang gani isang social distancing to. Action firing line. Pero sige lang, may ara pagid man sang iban nga nabilin nga nagasunod sini mga protocols. Ano bala ang mga preparation sa Bacolod diri makaksyon sang emergency Operation Center kon EOC. May connection sa Pebrero 14. Kay kabalo naman kita diri sa Bacolod iya ang tao gagwa gina iya. Ginapreparahan. Ano ayhan ang mga abiso nila subong sa mga hotels, sa mga pension house naton, sa lodging house, sa mga restaurants kag sa mga malls naton diri tanan nga mga parks lalagawan naton diri. Action firing line. Ano ayhan ang mando sang EOC naton or ayo sa Task Force Disiplina makalibot islayan ti diri sa Bacolod dira sa inyo sa pagkadamo sa mga lalagawan diri sa aton 20 man lang kabilog ang men kag ang miyembro sang Task Force Disiplina sa Bacolod. Paano nila ni masakop tanan-tanan man? Action firing line. Pero kabalo kita may ideya ni sila no dapat ngayon. Pero so mga gabi hibaloon naton kung ano ang panugyan sang aton sini nga EOC makaksyon may connection sini para at least inang temprano pablaya makaintindi na ang Bacolod nun. Action firing line. Okay, may ara palagyapon sang percentage ha ang magsulod sa mga kalan-an, hindi pa ta fully 100% nga magdinasok kita sa kalan-an. Amo man sa mga hotels, no? Why siya? Sige, check naton bing patrol anay be. Kung available ang patrol sa Limatinion. Kaya nag-ayo ko to Action Alvin nga i-check ang presyo sang bulak. Ara ng patrol. Ate, sige, ari ng patrol mga ka-action. Check ko lang, abe. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radyo. Action Radyo. Ang balita ng Action Alvin, graba dulong sa aton sa D3 Bayo Dugang nga proteksyon sa kaugalingon. Action Alvin, may gabi. I love you, Papa Bry. I love you more, Action Alvin. Flowers for you, Papa Bry. Kumusta? Duga pula ka sa bunghaw? Yes, pula.
Bisan connection na Bray, mahal ang bulak. Aha. Carry lang sa gihapon no para sa Valentine's Day. Gani, Valentine's gali. Valentine's siguro na. Valentine's kaya ako sige. niya Valentine's mo. Ati, damo times mo, no? Gani man. Actually, action na Bray, ang rosas karon masyado ka mahal action na Bray. Basi makibot ka ang bilog sini. Kay kagina, ginakadtuan ta, sini nga gabi makitan mo na mga bulag Katahom sa mga bulak, yung padala mo di. Oo, sa likod na sa Bay Center, particular sa Nene and Joel Flower Shop. Aha. Ang presyo sang rose action Bray, regardless of color, Aha. may pink, May pink, pink, may kag full, red, 100 pesos ang bilog. Grabe, no? Isa lang yun kabilog na. Isa lang nakabilog, way pa na iya disenyo. Tapos may isa ka stick lang na, tapos may bulak, bingay isa kabilog spunta, nga pula-pula mo na. Amo na action na Bray, isa lang nakabilog, wala pa na disenyo. Kamahal man ba? So, kung may bakal ka, with design na ni siya, isa lang kabilog, 120 pesos per piece with design. Anong design be? Ate, ginbutang lang na siya. May mga gamay nga disenyo. Da may plastic, abi nga gapalibot da. Ginbutangan sa nga plastic sa palibot. Amo lang na action, Bray. Tapos may laso-laso, may ribbon-ribbon. Amo na siya. 120 pesos ang bilog. 2 kilo bugas ba? O kung tatlo, mabakal ka tatlo, iatag mo kay misis mo kung sa kahagugma mo. 500 pesos, tatlo ka bilog, inaya may design o kung bouquet type bala action na Bray. Ba, 10 kilo bugas. Medyo mahal. Ari pa gido. Sobra pa ni siguro lapit na ni sa tong sako. Dali lagid Sobra bla. sa kasako na. Lapit na Action Alvin. Ha? Ang basang isa diyo, bali DJ Jo na malya bugas na lang hatag sa akon nga groceries. Hindi, kaya bulak. Ari pa gido ba siya magibot ka? Bakal ka isa ka dosina? Sang rosas? Kabarato 1,500 pesos. Ay, sus. Oo, inaya. May mga design na like sa kilid niya, may mga Malaysian moms. May mga staff, abi. Oo, may ara na iban. Kung ma-appreciate mo man action na Bray, kaya inaya, nakabutang na siya isa ka bouquet. No, 1,500 pesos. Bati ka, kwan gid man daw ka bongacious na ya. Oo, inaya. Nagsaka man, kung nagsaka action na Bray, ay rosas, mas nagsaka pagid ang presyo sang sunflower. Oy? Sunflower, makita mo daw. Parang yellow mo na? May yellow siya. May daw color nga ito mo kung something like gray or sa tunga da, dampe. Depende pa na sa sizes. Ay, gali. Natapos pa nila? 300 pesos to 350 pesos ang bilog. Puriya gaba. Sa din nila na pinanguha man? Kabalo ka kung din halin ang supply. Ang supply halin sa Benguet, nagmahali siya kayong supply halin sa Benguet mo. Dito sa may Bagyo, bla. Dito may ara man tayo mambukal. Galing kayo nga ton, di lain na di mo na. Lain man na. Actually, ginpamangkot ko magani. Dara sa, kung di nang halin ng supply, may halin sa Salvador Benedicto. Sininya, may pa nag-abot Salvador Benedicto. Galing kayo diri sa aton, daw wala tayo sang plantation, Action Alvin, nga inabalang pang-amo giniblang aton diya like DSB. Ang ilan na diya mga pananom na niya sa bulak nga display as puluyan. Garden na iya. Pero why pagidya display gikan sa area sa Salvador Benedicto or bisan sa Murcia Action na Bray. May kalabanan mga supply kung kaisa halin na sa banwas ang Murcia mo. O galing kay ti inisya ang supply nagikan man sa Benguet sa nasiling tana, ikaduha halin man sa Cagayan Valley, dito man sa Luzon Action na Bray. Ang supply nakibot man kita kay ang presyo man gani sa nasiling tana sa sunflower 300 to 350 pesos depende pa ina sa size per piece pa na action Bray ari pagidong mahal action na Bray ang carnation ang carnation mahal katama action na Bray ang carnation niya babakal katunga sa dosina 1,200 action Bray half dozen. Grabe. Kung i-divide mo na yan sa tunga. Half dozen, i-divide mo na sa mahal. Hambal ni 2.8 di siya bugas na niya tagko ako niya. Bahala na. Ari pagidyo basi piliun man nilang bugas. Kabalo ka ang Stargazer. Yung Stargazer makita mo daw may pagka-pink bala action na Bray. Okay. Pagka-pink ang bilog din makibot ka.
600 pesos ang bilog. Grabe, no? Amo na kamahal. Do ako nakulbaan sa mga negosyante nga ini. Kay kung di ni magbakal, magkalakupos na per day gid sila eh. Dapat bulubahado kaligiti gin-travel pa ni, no? Oo, kay halin sa Cagayan Valley, sa Benguet, medyo layo pang ginhalinan aksyon na Bray. Oo. Magkadepende ni karon kung magbinaan naman ng mga rosas local ta, ang mga local roses ta. Ate basi madagdag man ang presyo aksyon na Bray, no? Pero subong ti kumusta kuno may bakal-bakal na amat-amat? May ara na nag-aamat-amat na pamakal aksyon na Bray. In fact, ang iban abanse para puwas ka adlaw. May mga nag-order na sa ila ati may mga design naman aksyon na Bray. Actually sa may Nini and Joel Flower Shop nga gingkadtuan ta kagina, sunod diri kay Nini, amat-amat naman pag bakal pero nagalaom sila sa maabot nga Lunes amo ni ang pagdagsa kag mas mangin mabakal pa ini mga bulak kadungan sining selebrasyon sang Valentine's Day. Why day kwan tapulanga kun baho? Mas maayo gani kung mayara kantahan pa naton. Kabalugan ng tapulanga. May kanta pa na ya. Ano sige be? Bulak sang tapulanga ginhatag ko sa imo. May ara pa na ya kasugpon mo. Pangako ko nga imo gid ako. Werte, magkanami si mo tingaw gali, no? Partida pa na. Partida pa na, inang kwan pa na, inang waipak ligo. Action firing line. Hindi ginakwanta niya, gina-light na lang sa mong programa at kay Saturday man and preparation na sa Lunes nga daw. Anyways, ay ni mga bulak design na ni Action Alvin mo on how to express ang imo sining ginabatsyag sa imo sining partner bala. Correct, action na Bray. Actually, in line ini sa preparation, kay halos tanan, magambal kita action na Bray nga Valentine's Day. Actually, duha, kag depende sa estilo, sa pag-express ang pagpalangga o sa love sa imong partner. May araman ang kung gusto mo bungga, may 5,000 man action Bray mo. Balanon, gid man kung damo na no. May ara kung gusto mo, sigurado nga mapalangga ka pagit. Pag himuon mo diri action Bray, medyo mahal-mahal ang ugaling ng presyo. May teddy bear, may chocolates, kag isa ka dosena sang rosas. Depende ina sa mga bulak nga gusto mo. Package ba? Ang presyo, kabalo ka kung pinang-package, 5,000 pesos. Grabe, action na Alvin ba? Okay, kung tayo bawi man kay nagligatong tuig, wala man action Bray. Gani man? Bawi man that is why siling niya, siling sang iban, mas maayo gani, makaburo bawi man. Di ko manukot man abi ang imong nga partner, di ko maghambal nga mahambal nga hindi ko ya gusto sa isa lang karosas. Total halos ikatatlo na ni nga tuig sang pandemya, tagaan mo ko tatlo karosas. Wow, pero kun 5,000, the kwan no? Isa lang ka bulig na sa nabagyuhan bla ni Odette lang. Dali man, no? Kagahambal niya nga, kamahal siyang pagpalangga. Basi mambal ang asawa mo, hindi kinobyan, why man ko na guban balay nga may 5,000 ko nga bulak ka. Pero anyways, pwede ka gadya kahambal, I love you, kag hug sa imo sa nga partner, impas ang kwan mo, ang imo sini nga pagpakita sa pagigugma action Alvin mo without sa mo sini nga mga bagay. Yes, action na Bray. Kung tagaan mo isa ka package, bambal niya, pwede situsi mo na lang na. Pwede. Baskog pag ginaya. Mas malipay pa siyang imo partner. Pwede man niya magatag kaya imoy. Imoy mani. Isinyohan mo ng bulak nga rosas. Pero why tayo ginakwandang negosyo nila ha? Pero ang ato lang diri mangin practical kita. Sa mo sini nga mga panahon action Alvin mangin practical kita sa aton sini nga sitwasyon, no? Roger on that action na Bryce. So, umani ang pinaka-latest sa karon kay ginagala man ang pinaka mga manugbaligi sa bulak sa likod mismo sa base center action na Bryce. Nga may mas maabot pa nga mga bulak dugang in line diri sa celebration sa Valentine's Day this coming Monday. Sige. Report gikan sa patrol. Action Alvin? Yes, sir. Balikan ta kato karon action Alvin ha. Yes, action Bryce. Promise. I love you. I love you more. Sige. Report gikan sa patrol ini si aksyon Alvin Graba. Mga ka-aksyon sa din kaman nga ba isang Pinas.
Labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Firing Line. Histige Beliwat Action na Anbe, si Ma'am M. Abe. Anyway, sa balita na Action Alvin Grava, dulong sa aton sa D3 Biodug ang proteksyon sa kaugalingon. Action Firing Line. Swerte man nga mga presyo sang kabulakan, pero negosyo nila na eh. Pero mayara kada sang sulo-sobra sa wallet mo ton, pwede kagidman ka bakal to. Action Firing Line. Okay, magluwa sa imo sining hakos, sa imo sining tamyaw, abing I love you, happy Valentine's. Kag may pagkabutang kapag inhatag sa kangay sa bulak dira o kung ano dira nga mga bagay mas grabe nga pag-appreciate pag inasang partner mo di ba? Action Firing Line. Oo, dulo disenyo man lang na kumbaga mga kaksyon para mas kuan pagid colorful pagid ang imo sinibla nga pag greet sang imo sini nga partner dira. Action Firing Line. Sige, okay. Amo ginablog ko sa aksyonan kung ginalawag tadi mo mag-intro. Dason din ko maglawag-lawag ya. Kay may pang sulpot gid gali. Action Firing Line. Ay sus ko. La 7:32 Action Radio Philippine Standard Time mga kaksyon. Balikan ko na karon ano, pero pagbalik ta karon utan na lang kuno sari-sari na lang para maka-save ka gani man. Action Firing Line. Pagbalik naton karon mga aksyon ang buton to si Ma'am Emma. Kag ang balita tagikan sa isa ka lugar diri sa probinsya nga may ara sang identification nga nagalapta nga may ngalan nga exempted siya sa vaccination. Action Firing Line. Karon pagbalik ta, gina-endorso ka ni sa inyo mga aksyon ining blotter. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman. Maayong gabi lang sa mga utod ta, Milili Oligo sa Bani Cave dira. Thank you, Gid. Elizabeth ga Malaka Gamalak. So, bright please greet my office mate Joel Bilieza on his birthday today. Thank you. Greetings from MTCC Branch 3 staff. Stay safe always. Aksobray. God bless. Si Donna de la Gracia, naga-monitor man sa Barangay Stefania Bacolod. Tuto Than, evening sobray, tamiyaw ko lang kumare ko bani sa Mayo kag kumare Jinky de Lagdon. Thank you, Gid. No? Salamat, Gid Brian. Sige. Si Milili Oligo, ginagreet niya ma'am si Ma'am Vanessa kag Dokmat Mayo, Jinky de Lagdon, Noel Amar kag Alex Montesa. Si Alex Fuentes Araman, tutok man si Sir Martin Aliling, Christian Minies Villalubos, si Malaya Marabailes Banaglorioso. Good evening, Nagsumbray. Monitor lang kami diri Camellia, Bacolod South, Barangay Tangob. Si Melvin Piñafiel, Jonalyn Ninial de Crepito. Evening, Sumbray. Sa Barangay Ayungon, si RR kag Joy nagapamati. Donna, okay, sige. Eddie Laos, Araman si Nanay Isabel upod niya sa Victorias. Si Jonalyn Ninial. Good evening, tamiyaw ko lang Gaminglong, Cabanero, De La Raga, Amilanan, Nipunan, kag Dikila. De La Gracia family. Salamat. Jeg Bangsamoro Islamic Freedom Fighters. Ma'am, kaintindi ko na mama sang BIFF nga ginawa kalmo. May lain pagid BIAF pagid may ara pagid. Na kilala na mo na tanan ma'am kaya mo na ng obra na mo. Jocelyn Libon Dispoho. Good evening, Brian. Tamiyaw ko lang si CJR Magbanwa sa La Castellana. Salamat, God bless. Virgil Pinda, good evening, Subray. Monitor always from Celine Homes. Please shout out lang, hinablos ko na si Noli Pinda. Sa may Iloilo City, pamati gid siya now, Subray. Salamat ha, and God bless you and your family, Subray. Thank you. Homa Lumina Raman, Dodds Bangasilan. Good evening, Subray. Watching live from Nele Garden ini, Haro Iloilo. Georgia Gargasiran, good evening, Subray. Pa-shout out lang company nga responsable sang puste
nga ginhilay front gaisano, delikado gid kay kilid mismo dalan nihog lang ko repair. Okay. Ano ang company naman? Polspat the third, araman si Smigol Bagens. Good PM Sumbray, baw kabay pa pero mas nami pagid kung mag level 0 na kita. Gani man. Si Rusiel Fulgencio Susana, Randy Diemos, Aksumbray may gabi, landa sa Lutak Park Hacienda Grande La Castillana. Kurt Nathaniel de la Torre, good evening Aksumbray, monitor lang purok duluna na Hacienda Guba, Central Maaw. Araman si Imbong Jocampo, Jerry Hilugo, Barangay 3 Hinigaran. Azocena Cabales Orilio sa Barangay 35, Marilo Travilla Catinoy, Dejen Jona, Elvira Hilugo, nagamonitor sa Firmville, Barangay Pahanukoy. Thank you and God bless. Jolie Militado Patrimonio, good evening Sumbrayan, praise the Lord, kay ginhil na ni Lord ang kalibutan. Gani man. Jose Herson Lapinig Junio, evening Sumbray from Stonehaven, Granada. Sumbray, sa jingle sang isa ka politiko, pwede lang na maghambal botohon ta si Kano Gwaputan. Ang galibot nga salakyan diris gina sa aga sa Granada. Daw nasyonal pa lang man ang nagsugod kapanya. Kung may vote na hindi pwede. Okay. Bali Georgia Gargasiran, okay na ko sa Bougainvillea. Milili Oligo ako niya para hindi mahal kala chuchi na lang tuhugon ko kay damo kwan. Damo kwaan gali. Bakal bulak, bakal na lang pagkaon ng bal ni Madam Lilia Taton. Si Madam si Kumari Grace po sa Balyafi Valentine sa aton tanan, Sir Pare Brian, Sir Alvin kag sa akon mga pamilya syado nagid ka mahal baw. Kung lapit lang makadto na lang kuya sa kilid suba kag manguha sang mga pakupako. Kag ragayray butang sa upak saging kag straight from my heart hatag sa akon nga pamilya. Nice and good, thank you. Tuod man no. Si Lilia Taton liwat, practical na lang ang pangabuhi especially subong pandemic. Smigol, maing gabi lang action break kag hay lang kay mamang ana. Wow. Manug pakasal ini ho. makaon natas ni sang mga Dene Samalya Roma. Ano ni kon tunokon basi gusto mo ma'am? Ano ni? Ausos ilan na istorya. Inday Blaza Raman, Ronald Visera ay nag-greet siya lang yung sining asawa nga si Juliet sa East Homes. Ara siya subong sa Romblon, San Agustin. Bakalayo ba? Bibing Dagia Bautista, good evening Sumbray, monitor gin kami Barangay 39, Lizares Avenue. Sige, balik ko dito guys sa inyo ha, di ka mo magbiya da kay istoryahan tagid ang mga balita ta mga kaksyon na. La 7:39 na. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so kinaulat natin nga Siwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag na dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Enrique Pongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical
mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ako gali si Enrique Pongar diri sa Technical Department. Kita na sa mga kauturon ta nga nagatutok sa aton sini nga pagpangalagad. Maingab ilang sakay Rofi Libran na. Good evening, Sumbray. Mayo lang, may rose akong tanom, hindi ako magbakal. Mapuslan ko gid. Di na naman. Mapuslan ko gid para sa partner ko bisan hindi Valentine's Day. Na pag nagbulak, ginahatag ko dayon sa partner ko bisan simple na nga bagay, mahappy siya. Proud to say my partner is 86 years old. I see. Borte ka ba? Action Firing Line. Rosalina Arellana Espadero naga-monitor man sa aton sini nga pagpangalagad kag si Barayuga Ray mga kaaksyon. Action Firing Line. Aha, sige. Check naton biliwat action an si Madam M basi available na. Good evening, Sumbray. Ga-monitor kami dire sa Purok 1. Naga sila Carlota. Upod kay Mercy kag Boy Salmorin, Dolor Catinoy, Estor kag Carlos de los Santos. Good evening, Sumbray. Monitor lang kami, tamyaw lang Brillantes family sa kay Lola Consing, Dorias, si Tintini Galia, sang Purok Marang, Barangay Mandalagan. Aha. Wala toda, lab lang. Ano to ko no? May gabi lang kay Mr. Carlos Galia, Roberto Carlos mga kaksyon, halbuena no naga-monitor sa aton nga pagpangalagad upod kay attorney John Orola. Action Firing Line. Naga-travel sila o sige. Halong ka good luck sa inyo tanan-tanan ano. Online sa Firing Line. Arin sa linya naton si Ma'am M Ang sang EOC. Ma'am, good evening. Welcome to Action Radio Bacolod. This Action Brian Morden. Good evening, Action Brian. Good evening sa tanan nga nagapamati subong sa imo program. Aha, salamat gid sa time. Ma'am, anong preparation subong or mga paghangyo sang EOC sa mga restaurants naton kagiban pa nga mga lalagawan diri sa Bacolod on Monday nga celebration sining Feb 14 kay kabalo kita alert level number 3 pa kita pero hindi tanay mapunggan mga utod ta to celebrate sa sining panalagsa kaisa sa isa ka tuig nga special day, ma'am. Mm-hmm. Yes, of course, diri sa Pilipinas, at least ang Valentine's Day is considered a major holiday. Yes. Sa mga nagliligan before the pandemic, Action Bright, basta gani Valentine's Day, parte ang traffic, at ang tanan nga restaurants, kag tanan nga hotels, puno. Mm-hmm. So, itong pag-pandemic, of course, nagkambyo na tanan. Pero sa subong na tuig, may damo pa man mga creative ways kung paano kita makaselebrate na, safe para sa aton tanan. Mm-hmm. Okay, sa mga... Of course, ang reminder as usual, amo ang pag-observe ng minimum health protocols kuning kaso gidman nga magwa kag magkanto sa mga public nga lugar, like for example sa mga restaurants, sa mga bars, or sa mga hotels, kung magkantugin man sa mga pareho sila ang mga lugar, dumdumo nyo lang mag-observe kids ng minimum health protocols. Pero may ara, pag hindi nga mas safer, pag hindi sa dira, Action Bright, amo ang pag-celebrate, ang isaman ka, you can still celebrate a romantic dinner sa inyo balay, na kumpleto, mangyapon, Action Bright, ang mga ingredients ng Valentine's Day celebration, chocolates and flowers, dinner and wine. If you follow these tips, you will be fine.
So ina ma-avoid mo gid ang paglagaw-lagaw kag pagkuha sang virus kung may ara pagid man ano kung sa puloy. Yes, as much as possible sakto na siya Action Bright. Mas mayo gid nga ara kita sa safe side pero kasi although nagapanaog na nga aton cases diri sa Bacolod more than 2 weeks na nga consistently nagapanubo na nga aton nga cases and in fact gina-expect nga by February 16 base manaog na nga aton alert level status to at least alert level status number 2 no alert level 2 kita by February 16. So although manubo na nga aton cases ara pagyapon ang COVID, we still need to be careful, we still need to observe the protocols para maproteksyonan sa aton lawas. Pagintindi naton diri sa Bacolod bisan subong nga alert level number 3 kita may mga bars kita nga naga-open may ara sa mga live bands naman gani. Mamo, pagintindi naton. So maybe this Monday guro on Monday sigurado ko medyo punuan gini sila. May ara ka mo ma'am malibot nga mga tawo nga magsaway-saway sa ilabi or si task force disiplina among may ara sa authority na sini ma'am? Yeah, ang aton nga team, ang monitoring team sang EOC, kaupod man sa aton task force disiplina kag ang aton PNP, nakahanda naman na sila mag-enforce, maglibot-libot, mag-monitor sa mga lugar. Ang ginabantayan tama lang na is nga ma-observe ang capacity limit based sa aton subong alert level status. Mamala ng aton kay kung isa basig kalipat mamalang Bacolod no ilabi na gid nga last year way kita naka-celebrate sang maayan-ayan sining Feb 14 si subong basi lubos-luboso nila kag malipat na sila blasang aton obligasyon balang health protocol. Yes, correct. Action Bright amo gid na ang aton nga ginabantayan man kag amo man na ang rason nga ang aton monitoring team are already prepared kag ready man sila nga maglibot-libot pag-abot sa February 14. The same man ni ma'am sa mga hotels, mga pension houses naton diri, mga lodging house, I'm sorry. The same man na may ara ta ma'am sang kuan sila ng reminders man nga magasinulod dira abi ma'am. Well, other than the observance of the health protocols, and I hope, although it is not mandatory, na ang mga establishments magpangayo sang vaccination card, Action Bright, at mag-allow sang mga fully vaccinated lang ang mga clients kung tani, no? Kaya mas makabulig ina, that it's much more safer. But then again, since wala man kita lahisin na, it is purely voluntary na naman. No, so wala kita hindi man na mandatory nga fully vaccinated lang makasulod, but mas maayo gid kung fully vaccinated lang ang ara dira pati na ang mga workers sa mga establishments nga ini. Bauti mayo gid nga pagpahanomdom naton sa ila subong nga gabi a day before sining Valentine's Day ano. Kung kaysa mga malls naton kakalipat ma'am no nga ginutok nagali daw busy mas la sa trabaho nila sa pag-serve abi sa ilang mga business dira ma'am no. Yes, correct. Correct. So, importante man Action Bright nga kita mismo, ang mga customers mismo, kag ang mga clients sa mga establishments ngayon sila man ang magbantay. That's why aton na responsibility kada isa sa aton. May ara kita moral obligation na para maibitar naton nga hindi kita makapanghawa sa iban, hindi kita makapanglaton sa iban kung in kaso nga carrier kita or hindi kita malatnan na kita nagabantay nga ga-observe kita sa minimum health protocols. So kung nara kita sa isa ka enclosed na lugar, air-conditioned na lugar, kinaglan tanawon pa nga ang capacity na observe ang limit na nakaprescribe sa ina nga mga establishment. At the same time, ang distancing, ang physical distancing gid sa mga clients or mga customers nga ara dira sa mga establishments ngayon. Sige. Amo man lang amon mama, at least may reminders kita halin mismo sa EOC para sa mga utod ta sa palabuton nga Feb 14. Ma'am, salamat sa mga serbisyo. Mayong gabi kang mabuhay ka ma'am. God bless sa aton. Mayong gabi man, saliwat, Action Bright, God bless you too. Action Firing Line. Ara si EOC mga ka-aksyon nakapreparar na sila magapadala sa mga tao to check sa mga lugar nga dira may gina-expectar naton magadugok ang mga utod naton
And then si Task Force Disiplina sa pagintindi ko malibot man sila kag mangpangmuno man mangpangsita man. Oo, mangpangsita man ni sila kag hindi sita nga pangakigan lang pangmunohon nga oy ang inyo siring nga distancing inyo siring nga face mask dira ang inyo siring nga alcohol or whatsoever dira nga maka-prevent sa lapta na naman ni COVID-19 mga kaaksyon. Action firing line. Mayo gid na no? Ambal ni 28 diri siya against the world ginidan si 28 sa mga kung isa sa mga mensahe mo. Action firing line. Las 8:06 ambal ni Caitlin nang diri ho ambal niya hello Sir Bry ini grupiho gini aksyonan may ka-date na ni aksyonan no? May ka-date na ni siya Ayhan. Hi. Sige. Action firing line. Nagatango-tango sa toto Maikin na JM. So, ara na niya. Alert siya ho. Action firing line. Basi dito pa ni siya matabok ro action JM ya sa Kwan sa Oriental Negros ano? I'm sorry. Hindi ko updated sa iya no. I'm sorry. Firing line. Pasensya. Isugiri lang ko karon anyways sige advance happy Valentine sa tanan-tanana no nga naga-monitor sa aton sini nga pagpangalagan. Good luck sa inyo Oo, likawin niyo lang ang mga after naga-intra di sa. Firing line. Hi. Sige, i-text man ko dason ay chat man ta para makabalo man ta. Action firing line. I'm sorry gid ano. Anyway, sige. Happy Valentine sa tanan-tanan mga ka-aksyon ano. Ginalingaw-lingaw tala ning kagalingon ta sa mga gabi kay konseryosohon tani lapit na Valentine's magkuan man ta. Action firing line. Las 8:07 na. Sige, pagbalik naton karon digidugay, bukasabad man si isa nga nag-text sa aton balyadio. Section Bry ang lodging house pwede na 50% lang. Di mag 50% lang kung isa lang to yung masulod wa sa partner. Action firing line. Sobra-sobra naman ang imo. Di na sila pagilabdi da. Ayhan si lodging house, Action JM, magsulod ka da, mangita pa sila vaccination card. Ano parahan ka mo nila? Daw, abot na way ko ideya sa Action Alvin, mangkoton tabi karon na be. Action firing line. Daw siya ning kwan dire. Daw siya ni ang Wilver sa amo na mo. Sa Action Alvin. Mangkoton ta na kung ginapangayuan pa na vaksini mo ko sa abag, giniki-pandemya, bla mo porke Action gid. firing line. Hay sa kadamo gid. Abaw hambal ni isa diyo, hambal ni si Smigol Bagens Hambal niya di aksyonan pamati Ang balya may duty si Mamang Anya, ahay. Hindi gid sila gli. Basi naka-file na niya sang leave guro si Inday. Action firing line. Anti ginapayom-yohom tali na matagpalamati na kay do puro ta diya kwan seryoso. May 50% nga discount. See? Kabalo sa Action Alvin Graba may 50% discount ang mga lodging house. Action firing line. Sige lang kay sa sa Lunes. Mamangkot sa mga hotels kung may mga discount. Mas lang kung pilang presyo nila mga pension house na. Action firing line. Last 8:08 na. Pagbalik na ito mag-action sa ng balko na, tukibon tani kundi nga mga identification. Nga may ngalan, katahom pa ning ID, bla, ginhimo gidya sa pagprint bala sa PVC na bla. Inang plastic na gidla daw pareho ka lisensya sang salakyan. Nga ining nasambit nga ID mga ka-action nga nagalapta karon sa ining nga banwa, may ara iya sa ngalan iyang i-check ko gid bi abide. I-check ko gid bing iya gid nakasulat diri sining ID nga ini makadlaw kani sila mo. Vaccination exemption card ang nabutang. Pagkatapos may ara sang may mga solo section pas lang ibutang Section 12 karon na lang isahon ko ni may litrato sang tawo nga holder, may pangalan kag may address. Siguro gin pang confiscate na ni ano nga tubangon ni sila nga kaso man. Firing line. Doon di amuhaw. Anyways, last 8:09 pagbalik na to ni tutukan tani mag-action tutukan tani. Firing line. Pero dali gid lang kay Ariho, gina-endorso ko sa inyo mga ka-action ang My TC kag Xanton Plus Herbal Capsule.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. May kabilang kay Mario Lim Jimenea, Action Bray, mga motel Sudlon, Manila, kon ga distancing ang sulod. JM Perez, good evening, Action Bray, monitor kami Barangay La Gran, Hala Carlota City, greet ko lang family Perez, kag Halandoni family. Sige. Si Nanio Lenz, may test man sa motel Sir Bray, may social distancing. Amo na yung pamangkot ko kay Nana. Bayo Garay, Sir Lodi Bray, lihog tamyaw sa kay Inday Ann kag Ma'am Georgia Gargasiran. I'm sorry gid madam, wala ko kabalo na. Si Norma Torreblanca, hello Action Bray, monitor lang ko pirmi. Salamat gid ma'am Norma. Sige. Gary Urukay, evening Action Bray, panamyaw lang ko sa Manbanaw. Bao, salamat gid suliton ko na karon. Christian Roa, may gabi Action Bray, naga-monitor diri sa Victoria City ang Roa family. Bao. Millie Oligo, happy birthday lang kay Nitz Mercado Herrera, sister of Nam, Vanessa Mayo. Sige, bawa ka namin sa mga greetings nyo. Sige, balik ko karon sa inyo alas 8:12. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kagay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag.
Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanong programo diri sa Action si manager suportado din tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espongar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko.
Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. That Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayong imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog... Brian Morden, Action Firing Line. Sige, ginatamyalan naton sa may nga pag-monitor subong si Madam Jinky Dialagdon mga kaksyon. Si ginagreet niya diri si Mr. B-Boy Villasor, Vanessa Mayo, Docmat Mayo, Noel Amar, Lily King, Alex R. Montesa, Milili Oligo, Michael John Season, Alma, and mga pamilya niya sa DSB. Salamat gid sa pag-monitor. Si J.M. Perez nagatutok man sa aton sining pagpangalagad. Action Firing Line. Diri sa piyak naman nga side, may gabi action na Bri. Hindi na ko yung magbakal bulak-bulak nga ina. Ibakal ko na lang niya pagkaon kag tipunan upod sa akon sining pamilya. Action Firing Line. Motambal ta kay na gani nga mangin practical kita sa sining nga mga panahon sang pandemya, no? Hindi ta basta-basta sa gilang kagasto. Galing kiti depende man na kung may ara ka sariling style mo ya nga ti amo na ang makit-an mo da nga makahambal ka nga bakal ka sina masarangan mo at way gid problema. Depende sa sitwasyon. Action Firing Line. Las 8:22 na sa aton sining nga pagpangalagad mga kaksyon. I-try naton abing i-check sini materyon ang aton sini nga bisita mangon si holang kita sining hambal nga pag-circular sining ID mga kaksyon ano nga pakita nga ini sila ang exempted kuno sa vaccination didto sa ila sining nga lugar. Action Firing Line. Kagagini nga ID mga kaksyon kapag intindi ko nakuha na ni na dakpa na ini pero ti ano ayhan ang ginahimo subong sa nasambit iya nga mga otoridad
batok sini sa ila. Perti man nga mga tawo, no? Way na gid sila sang may mahimo pa sa ila sini kaugalingon, kundi among paghimo sa mga bagay-bagay nga makapaguba sang ilang malang mismo man nga kaugalingon no? Sa ilang malang mismo ka kaugalingon. Action firing line. Sige, check ta niya. Kay basi malabot na subong nga gabi kung available man lang para mapamangkot naton ini kung hasta diin na ni nag-circulate ining nasambit iya nga ID, diin ini ginapaobra nila man, no? Paano nila ni nahimo ini sinong author sini man? Porti ka mga sagad kasi mga tao ni, no? Porti ka mga sagad sa ila. Action firing line. Sige, while gina-contact naton sini nga matiniyon mga ka-action, thank you so much, Action Bryce. Sige. Si Jorin ni Pomosino naga-monitor man sa aton sini nga pagpangalagad. Kabay pa nga makontak ni Action ana, no? Pero kay na nag-goods na to siya mo, no? Okay. Hindi siya available aksyonan. May gabi lang kay Sir Johnny Alimon na naga-monitor sa aton sini nga pagpangalagad. Sinong Dodong Alimon naga-monitor sa dira sa barangay Pandanon sa may Tuburan. Action firing line. Kag sinong Nardo Mangali, bawa salamat gid sa pag-monitor mga kaksyon sa aton sini nga pagpangalagad subong nga gabi. Action firing line. Ari na sa aton sini nga linya mga kaksyon, ayoon tanay oras ni Doc Bien Nilios sa sini matinaon sang Ilog Municipal Health Office mga kaksyon. Online sa firing line. Sa aton nga linya, Doc, may gabi dira sa imo. Welcome to Action Radio Bacolod, ni Action Brian Morden. May gabi, Action Brian, may gabi sa imo nga taga-Palamati. Good evening sa tanan, no? Pasensya gid Doc sa pag-disturbo subong nga gabi. Pero porte man nga balita. Doc, tell us regarding sining ID nga naga-circulate na subong sa area sang Ilog ay dot no kundi nga mga barangay. Ngayon ID may ngalan iyang exemption or exempted sila sa vaccination card. Anong status ni Doc? Actually, sang na-discoveryhan ni namon, Action Brian, kay nag-instruct ako sa mga midwives natin kag barangay health workers na ma-survey sa ila area kung pila pa ka mga muluyo ang hindi pakunado kag pakunado para kabalo kami sang status sang banwa. And of course, sa ilang mga napag-interview, may mga tao nga nag-presenta sang ilang nga card, no? So, kinapakita nila sa akon, kapamangkot sila. Of course, ako nagbot ko kay, in the first place, wala kami yaga issue sa nga card. So, dira pa lang nga daan, wala kami ika-issue sa nga card. So, in other words, hindi na siya valid, hindi na siya accepted, no? Hindi na siya legitimate na card. Wala sang may ginatawag na vaccine exemption card. So, kinpausisa ako to sa ligad nga adlaw, kin-interview namon ang tag-iya sang card nga nakita to namon, kag willing man siya nga maghatag sa impormasyon, siling niya pa kuno, ginbakal niya pa na, tag 500 pesos ang isa ka card. Uy? Tag 500, so hindi na siya libre, so ginabakal pa na nila, nabaligya sa ila, kag ang tawo to nga ginhambalan niya nga, ginbaklan niya, ginstorya man namon, kita gagira man tayo nga barangay, ginusisa ko, suno sa tawo to, miyembro sila kuno sa isa ka organisasyon nga ang ngalan Maharlika Jose Rizal Tribe. So, amo na ang ngalan. So, hindi ko sure kung ina siya do grupo nga do tribo o relihiyon, wala ko kabalo kung ano na siya nga grupo. Pati ang amon tong istoryahanay ni kapitan sa barangay, madayalogo kami liwat sa tao sa next week, sa Tuesday, ang amon nga meeting to para sa tubangan ni kapitan, formal bala. Formal lang ang istoryahanay, kag documented. Kaya gusto namon mausisa kung ano ni ang dini sila gahalin, ano nang ilang mga motibo, kaya hindi lang sa isa ka barangay, no? May isa pagit ka barangay nga amo man ang nadakpan nila, may isa man to kapumuluyo sa isa ka barangay na nagpakita man sa amo ng vaccine exemption card kuno. So which means nang wala ta kabalo kung ano gini ang scope pala, ang katakuon sa iyan lang na nadabot gid nga napanghatagan sa ining mga card. Amo na gani nga pagkabal sang nadiskubrihan namon dayon, gintap na namon. Nagpagwa na kami abiso sa tanan nga
hindi na siya valid nga card. Kaya basta balang iba ni inosente man, mabakal sa nga card kay guno kasi i-presentar nila kung din sila masulod sa mall o kung sa dindra nga ginapangayuan sila sang vaccination card or ID, kailangan mo na yung ilay pakita kay para sa ilay base bala valido na or mabato na, which is hindi tuod. So it's really it's very alarming, no, and very disappointing nga may mga tao nga take advantage ng sitwasyon sa subong, no. So total 500 pesos kuno ang kada card. So ato sir, ang nakuhaan nyo sining ID, i-correcto lang ha, hindi man siya gali PVC sir, no, daw ginlaminate malangin siya gali sir, no? Papel na siya, no? Yes, do papel lang siya, i-print outan nila, colored, may QR code pa gani. Gani sa so punta. back to back siya. Ang likod sa ilang ID do ginasite nila ang mga sections ng Republic Act 11525 bala. Ang parte sa vaccination na nga ina-emphasize nila nga hindi yan mandatory ang vaccination. Permita man na ginahambal nga hindi mandatory ang vaccination. Kung hindi kaya magpapakuna, hindi kaya magpapakuna, imo na yung karapatan. Pero hindi mo na siya magamit nga excuse, no? Kaya kung pwede ka man lang niya mapakunahan, papakuna ka, kaya namin sila do exempted, tulay na yung exempted sa refusal mo, di ba? Sila na do exempted, kuya, hindi si kuya pwede mapakunahan, tulay na yung ambot silingon sila. So sa maghambal, pwede ka man niya kahambal na diretso kuya ay hindi magpapakuna, hindi mo na kilanlan niya hatag mangayo sang card, kaya refusal mo na imo, nag-refuse kaya. So imo na yung karapatan nung di kaya gusto mo papakuna, pero hindi mo yung pagpagwaon nga wala ka nagpapakuna tungod kay exempted ka. Di ba? Lain na yung storya. Wala kaya nagpapakuna kaya hindi kaya gusto. Hindi yung siling wala ko yung nagpapakuna kay exempted ko. Ang makasiling lang yan sa imo nga exempted ka, doktor mo Correct. Di ba? Siya yung ma-issue sang medical certificate kay may balatian ka nga amuning hindi kaya pwede mapakunahan. Inaya accepted na kay doktor na kinaya naghambal. Pero the fact na ikaw lang yan nagdeklarar nga exempted ka for no reason at all, just because hindi kaya gusto magpapakuna, is a different thing naman na yan. So, mo nang pinakadako kanya issue dira sa card niya na. Sir, ining ID, diri sa ako, hindi ko sure gid, may pirma, doc, sa kung sinong authority, abi, aside from the owner mismo, ang holder? Wala sang iban nga pirma except ang pirma sang owner sa ngalan. So, ang pirma sa likod, may mga pirma-pirma, ang pirma sang senador, atong nagpirma sang layi bala sang RA 11525, amo tong ilay gibutang. Senate President, ang House of Speaker, amo nang ilay gipirma. Dugin photocopy lang bala gindasog, pero wala gani nakabutang sa ID kung sino nga ahensya sang gobyerno ang nag-issue. Wala gani, hindi man nakabutang halin sa DOH or halin sa DILG or halin sa barangay or halin sa munisipyo, wala kid o halin sa probinsya. Wala sa nakabutang wala sang seal, no? So that's already fraud. Para sa ako niya fraud na ya kay ginagamit mo na ya to na intuon ang tao na exempted ka. So fraud na siya, naging muhimbo ka lang sa inyong tuod. So that for me, that's fraud. Doka falsification ng obra nila, no? Kaya ko hindi man kuya abogado, I will leave that up to the lawyers, no? Pero from kung di kuya gatindog subong, to fraud dyan, kaya ginainto mo ang tao mo. So Doc, there is no such thing as exemption card. Ang ginmention mo to kay na Doc nga daw name of organization na-locate na ni Subongda sa Ilog kundi ni sila nagaplastar, naga-reside ang mga grupo nga ini. Amo ang gusto namon pa-investigaran kay amo na gani nga nag-look forward ako sa amon nga dialogue sa Tuesday. Kay ginpasompon sila ni Barangay Captain Lucinario nung sa Barangay Dangkal. So gusto ko to makipagstorya liwat sa ila. Gusto mo nang magpa akong impormasyon. I see. Kaya ang mga ID ito kay confiscate naman sa amon nga PNP mo. So feeling ko ang PNP ang investigar man sa ilang kuanya ibaluon nila kung ano nga mga grupo nga no. So far isa pa man lang katawo ang come forward kag nag-amin kag nagmeet lang sa ilang ngalan sa grupo. Pero wala pa gid kami na-identify kung ano ni sila kadamo,
Di sila yung nag-plaster, di sila nag-operate, di sila ng mga barangay subong nagapanagtag sang card niya na. Kurti man. Doc, inunto kung may idea ka sini, if mag-amo sini, anong sa idalom sa IETF, abi, dira mismo sa DOH, dira sa Ilog, may ito bangon sila nga kaso regarding sini, Doc, sa pananaw niyo? Akon sa akon yang point of view, no? Ako lang niya opinion, idra pa lang sa paghimo-himo sang card nga na, is already an act of fraud mo para sa akon niya. So inaya may layi na tadaya pati sa mga fraudulent acts, no? Kasi there's no such thing as vaccine exemption card. There's no such thing as being exempted sa vaccination. But the fact na naghimo-himo ka sang document or ID and letting it appear as if it is a legitimate card or document is already fraud, di ba? Plus, gintinto mo pa to ang tao nga inosente man to guro, kami opinion man sa nga iya nga di ko magpapakuna, di paano ko maproteksyonan na akong kagunin, paano ko makasulod sa mga mall, paano ko makasakay sa mga amuni. So, nakita ito ang nila nga tsansa nga mga ka-issue man lang isang vaccine exemption card, di mapakal ko, mapayad ko 500 di ba? So, inapagid dyan siguro may pag ko balo kung estafa na kahit nagpakal ka sa isa ka butang na wala value. Wala value, diba? Wala value. Wala value na. It doesn't mean anything. So gininto mo lang to ang imo kinbaligyan at sa imong ID. So para sa akon nga amo na. Although to be honest, sir, wala pa kami sang Municipal Interagency Task Force na ma-discuss specifically ang kakatabo nga sini. So most likely siguro mapatawagin na si Mayor kasi ako ma-report ako kay Mayor sa information nga makuha ko after sang amon nga meeting sang ina nga ginpasumon ni Barangay Captain Luquinario sa Tuesday. Way ta kabalo kon base naglapta na gini hindi lang kay dra sa Ilog kamo na yung una ang nakatukib sini Doc ano? May posible? Yes. Oo. Yes, amo na ganing na pag sang napan-an namon sir gin pag-inform ko ang iban ko nga mga municipal health officers sa iban nga banwa palibot circulate ko ang ID pa-alert ko sila kaya pamangkot ko sila kung may amo man na sila nga mga na-encounter kanong ila ginhimo so far do ang Ilog pa lang naka-discover sini so yung pa-circulate ko nga daan sa ibang nga banwa para alerto sila nga kung in kaso may ma-encounter ka mo sa amuna kabalo ka mo kung paano i-deal na kanya mo na nagalibot sa Negros o sa Ilog. Kung sa Ilog, Doc Subong, pila na ka barangay nga may amo sini Doc nga mga tao nga may holder na? As of yesterday, duwa pa lang ka-barangay ang amon nga nadakpan nga. Duwa ka residents from two separate barangays, no? Sa barangay Dangkalan, ang una-una git, kag sa barangay Delicioso amo nang recent na kagapon lang. So pila na duwa pa lang. Duwa ka barangay, pila na ka card holder ang ka IDs ang na confiscate nyo na Doc? Amo nang duwa ang isa pa lang tungod sa Dangkalan amo to na confiscate. Kaya ang sa Delicioso ginpicturan lang sang mga tao dito nga naka-survey kagin forward sa amon para i-report. So amo naman ang next na step namon ipasomo naman sa barangay to kay naman to nga barangay kag interviewon man namon kag kuan man namon information kung di na nakuha same source nang ibala sila tanan or may lain naman nga grupo nga naga-operate. So it's an evolving news kasi sige amon sang bantay kuha sang impormasyon. So hopefully by next week mas damo pa kami impormasyon nga makuha no. Sige. Tonight Doc, you have the honor. Anong gusto mo nga matabo sa ila sa mga holder da subong nga dapat i-large na lang nilang ila kaugalingon? Go ahead Doc. Ako sa mga nagauyat sang ina nga vaccine exemption card gusto ko tagaan kamo sang benefit of the doubt pala nga gusto ko nakuha lang kamo sina kay tungod gapangita lang kamo sang paagi nga ma-exempt kamo sa bakuna. Kay base na kulbaan kamo sa bakuna pero ako na mismo nagahambal sa inyo na ina nga card is not valid. Wala na sang milagapaton sina wala na power, hindi na siya legitimate, na fraud na siya. So na-scam kamo. So na-scam lang kamo kung sino man na nga nagabaligya kang nagagrupo nga nagapanghatag sa inyo na whether libre pa na ihatag na-scam kamo. So kung ako sa inyo, you can surrender the card
Kag gusto nyo kadto sa amon nga health center kay papakuna ka mo, explikaran ka mo namon sa benepisyo sa bakuna para lihitin mo gaan ka mo namon sang vaccination cards nga lihitin mo ya. No? So sa tanan dira nga nagapamati kabalo ko nga tamo kapamati sa inyo nga programa no. Thank you, Doc. Kabay pa paminsaran nyo gid sa maayo ang inyo ura siling kalaptas ang card na ngay kaya hindi na siya makabulig sa aton nga panwa, hindi na siya makabulig sa aton pungsod, no? Hindi nyo pagsabotahiha ang obra sa mga frontliners, no? Kaya instead makabulig, mas makaspread na sang disinformation and a violation of our law, especially our 11332. Yes. How about Doc sa nagbaligya sini basi taga Ilog man lang kag nang maayo bala maniobra sang kaangay sini Doc ka anong gusto mo'y palabot sa iya? Kabay pa may konsensya sila. Kabalo ko may mga panindugan ng kada tawo. Sila kung panindugan amo lang nga nag-organisa sila, may ginapatihan sila. Pero sa subong na tiyempo, hindi na ta mamulitika tani. Kung politika man ang inyong nga rason kung nagalapta kamo sila. Hindi nyo na pagintua ang mga tao kay konsensya nyo man nagyapon. No? So hindi na kamo manginto kay wala kamo kung sino man kamo nga mga tagpulano dira kung ano man ang mga organisasyon nyo wala kamo sa otoridad o kung gahom nga magpanghatag sa ina nga card bisan ilibrihon nyo pa kay hindi na siya nice, hindi na siya tuduot, peke na siya. So hindi na kamo mang scam sa mga tao nyo kay kabudlay kung magabaan kita especially sa tiyempo sang pandemya. Yes, sige. Next week Doc manawag ko liwat sa imo regarding sini so that ma-update nato ng publiko kung anong update man dira sa inyo Doc. Salamat sa mga serbisyo. Yes sir. Salamat. Thank you good sir. Thank you. Yeah, thank you sir. Doc, God bless sa atong tanan. Action Firing Line. Pwerte nga mga abilidad sang tao no. Para na lang gid makakwarta magnegosyo sang piki yang mga kaangay sini. Action Firing Line. Way gini sila yaga paminsar kung anong dangtan nila, bunano man nga mga tao man. Tapos ibaligya mo to sa mga inosente man nga inosente ning nagbalalakal o kon nagapauloon is inosente lang. Action Firing Line. Since before then nga nag-start ini si COVID-19, wala gid sang exemption nga identification nga may hambal nga hindi kami pwede makapabakuna, may exemption ID kami. Di ko magpati, way ko magpati way ka monitor sa mga radyo, TV, kag television, ako nanoda. Action Firing Line. Imagine mo, 500 pesos ang isa ka ID, mahal na. Pero nagbakal, para hindi lang gin makapabakuna, bosus ko. Way ka mo yagapati sa mga hambal sa mga eksperto, pero gapati ka mo da sa naga-sulsol da sa inyo, yung way man sila sang ideya kung anong pandemya nga inikag kung anong mga solusyon ta. Action Firing Line. Pero nantawon tani next week maka-action. Salamat kay Dr. Niel Bien Nilios sang Ilog Municipal Health Office nga naghatag sa information sa aton diri. Action Firing Line. May kabilang kay Bots Howard, si Rizal na gurong Diyos nila. Si Nel ni Realista naga-monitor man sa aton sini nga pagpangalagan. Action Firing Line. Pagbalik naton karon dugay-dugay, kadto ta section Alvin Grabak karon na. May connection sining mga druga-druga ini ho. Action Firing Line. Pero ginendorso naton sa inyo ang Evergreen Herbal Capsule mga kaksyon, nagabalanse dira Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga siwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa Subo. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag na dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Action Radio.
Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami di halos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulaan, programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa iyong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga na-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang isang big factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning. No? Kaya ang gingamit niya sini, Zanton Plus Herbal Soap mga kaksyon. Puwerte iya mo. Naga-monitor subong si Sir Vincent Ferrer. Wow. Upod sila ni Madam Nang. Kag ga-monitor man si Madam si Baby kuno kag si Charis ara man naga-monitor kag si mama nila. Salamat gid sa pag monitor sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon diri sa Action Radio Bacolod. Si Madam Nilin Nang ang iya sini nga Iloy. Action Firing Line. Pasensya gid Action Alvin Grava ba namian pa ko to sang balita Action Alvin pero ka alang-alang gid sa time ba no? Sige lang iratsadahon niya karon sa balita ni Action Eric Magbanwa. May kabilang sa kay Rene Jen Arda no? Congratulations sa top 8 no sa diwata ng Kali sa DSB nagligad lang nga adlaw. Action Firing Line. Taga barangay Kumaliskis sige good luck in daya no? And si Nelne Realistambal niya, bahala na wala ko ya ID vaccine card. Kag wala ko vaccine, bahala na si Batman. Hindi gid siya magpabakuna mo. Sige. Si Danilo Lauron, hambal niya, good evening, Sombray. Base miyembro na sila sang Gising Maharlika. Okay, may muna. No problem, Madam Caitlin. Nag-monitor subong. Thank you again sa pag-monitor sa aton sining pagpangalagan. Sige, ang iban be balikan tadi. Mayong gabi Action Bray, update palihog STL kon pwede sang nagligad. Ginalawag yo ang 7 PM draw nga subong wala na. Pagintindi ko karon pa tumam mga 9, way ko galawag sina. Sige dugay-dugay gura. Action Bright tani ang Valentine sang mga senior ang 1,000 nga additional happy na kami nga mga senior. Thanks gid Action Bright tuod man no. Mga wala obrahon ka aksyon mong
maggabira-bira obra kay kami gani, gabira-bira obra bisan 200 lang adlaw sa kampo, wala gid gasaka sweldo di sa amon, balaklon lang ang gasaka. Ba mo ginang masubo nga sitwasyon, no? Gasaka nga nagasaka ang mga presyo sang balaklon pero ang sweldo amo mangyapon. Action firing line. Si Felice Benzola nagamonitor man Merly Gonzaga ariyo kay sa maabot nga Martes na naman Action Nems masaka na naman ang presyo sang gatong. Action firing line. Do ikapulo na ni ikawalo na ni nga saka. Do pulo masobra na ka piso sa ginsaka suskon ano na ning sitwasyon ta. Action firing line. Pwede kita oras sa aton nga pagpangalagad karon na gid guys standby sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian Morden nagapasalamat gid maghilibati kita Lunes Valentine's Day gid no. Sama magyapon nga istasyon kag oras mga kaksyon. Mga kaksyon din ka man sa Pinas labuton ka sa amon balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. God bless. Action Radio!